Ginatag ni National Bureau of Investigation kon NBI Director Attorney Melvin Matibag nga wala sang kagtanan sa pagpangita kay Senador Ronald Bato de la Rosa ang plano nga pagpatawag o kon pag-isyu sang sabpina kay Nancy de la Rosa nga asawa sang senador. Sunod kay Matibag luyag lamang sang NBI nga may baluan ang kamatuoran kangot sa ginahambal nga text message ni Nancy kay Senate President Alan Peter Cayetano. Matandaan nga amo nga mensahe ng kasiling nga nakapalagyo na si De La Rosa sa tunga sang ginagamo sang o kon kasunod sang Senate shooting sang Mayo 13 sang gabi. Ginsiling ni Matibag nga kon matuod ang amo nga impormasyon kinahanglan ini imbestigaran agud may balawaan kon gingamit bala ang shooting sa Senado bilang diversion agud mapadasig ang paghalin ni De La Rosa. Dugang pa niya, dapat man mapanabat ang sinuman nga nagsugo kay Senate Sergeant at Arms Mau Aplaska nga iya gintudlo nga nagumpisa sang pagpalupok bangod nabutang sa peligro ang kabuhi sa mga senador, mga empleyado sang Senado kag mga miyembro sang media. Ginpaatag man ni Matibag nga nakikistorya na sa kay Senador Panfilo Ping Lacson kag napaatag na niya ang iya posisyon may kang tanan sa among nga isyu. Matandaan nga una na nagpahayag si Lacson nga hindi dapat pag-isabpina sang NBI ang asawa ni Bato bangod nagapakita ini nga hindi maayo ang ilang intelligence work kag unprofessional pa. Sunod kay Lacson nga moanay ang hepe sang PNP kun isabpina ang asawa nagapakita man ini sang tinamad nga klase sang trabaho.